Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo o Ginoo. Si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan. Nagasiling ako sa inyo sang matuod. Ang isa ka binhi sang humay indi magdamo kun indi pagipanggas sa duta kag mapatay. Kun mapatay ini, magapamunga ini sing madamo. Ang nagahigugma sang iya kabuhi, madula niya ini. Ang nagasikway sang iya kabuhi sa sining kalibutan, magatipig sini sa kabuhi nga wala sing katapusan. Ang luyag mag-alagad sa akon, dapat magsunod sa akon. Agud nga kun diin ako, didto man ang akon alagad. Ang akon amay magapadungog sa nagaalagad sa akon. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka, Ginoong Hesu Kristo. Ang pagkakatoliko hindi pagsunod sa isa ka ideya o isa ka institusyon kundi pagsunod sa kay Kristo. Kagang institusyon, ang simbahan, ang structure, ang parokya, instrumento para ngang individual believer makasunod kay Kristo. Kakunsundo niya si Kristo sa iya priorities, sa iya values, sa iya lifestyle, sa iya choices, sa iya morality, sa iya behavior, si Kristo maporma sa iya. Kakunara si Kristo sa iya behavior, makita sang amay si Kristo sa iya. Kagani higugmaon siya sang amay, Diyos nga amay, kay nakita niya ang iya bugto nga anak, ang imahin sang bugto nga anak sa sina nga tao. Gani ginahigugma sang amay ang tao tungod may imahin sang iya only begotten son sa sina nga tao. Gani ang ginhigugma sang amay nga si Kristo, makita iya sa aton, kaghigugmaon niya kita. I-adapt niya kita. That's why ang reason nga makabalik kita sa amay, kun mangin kaangay kita ni Kristo, magsunod kita kay Kristo. Paano ang pagsunod kay Kristo? May tatlo ka bagay gid sa pagsunod kay Kristo. Kung wala ang isa, mabudlayan ka gid. Una, believing in God. Paano ka makasunod kay Kristo kung wala ka nagatuo sa Dios? Ikaduha, you belong to the church. Belonging to the church. Ikatatlo, behaving like Christ. Believing, belonging, behaving. In relation to God, believing. In relation to yourself, behaving. But in between, belonging to the church. Mga tao na budlayan tungod kay may mga tao nga, they believe, but they don't belong. Ah, gapati man ako sa Dios, gapati ako sa Dios. Pero why man siya sang organisasyon o struktura nga nagasupport sa iya pagpati? Din siya makuha sang iya doktrina. Sino mabunyag sa iya? Sino mapakalawat sa iya? Din siya makuha sang iya standard of morality. Direkta siya sa Dios, kamay believe lang siya sa Dios. Direkta siya, nga wala sang in-between. Siya lang kagang Dios, kagdirektahan na sila. Kag wala sang church, nga may body of doctrine, kag naga-nourish sa iya sa sacraments kag sa word, budlayan gid siya. That's why may mga tao subong nagasunod. Why? Maran, yes to God, no to church. Munang ilang principle. I believe in God, but I do not belong to any church. Budlay ina katama. On the other hand, may mga ara na belong sa church, in fact, katoliko, but they don't really believe in God. They just belong to the church. Kagani, ginastrengthen nilang church, nagaamot sila sa church, nagakontribute sila sa church, but actually they don't believe in God. They belong, they strengthen the church,
Pero wala bahin ang diocese ng church. Yes, they belong, but they don't believe. Kag may mga Katoliko nga mo sina. They belong to a group, pero wala sang faith or lack of faith sa iya kabuhi. May katatlo, they belong, but they don't behave as Christians. They believe, but they don't behave like Christians. Kulang ang lifestyle sa pag-Christian. That's why makita mo, bisan magbasa ka newspaper, may mga tao gasiling, may Diyos ako ya, pero hindi ko magpati sa simbahan. Yes, they believe, but they don't belong. May mga tao na gasiling, timayo man ako, kinanglan pa bala magsimba? They behave, but they don't believe. Kag may mga tao na gasiling, well, dipensahan tagid ang simbahan, kag aton sinisimbahan. Pero actually, they don't behave, and they don't believe. Sa pagkakatoliko naton, we believe in God. We belong to the church, and we accept sang body of doctrine and nourishment of the word and the sacrament sa aton kabuhi. But we try to behave accordingly. Believing, belonging, behaving. Kung wala ka sang isa sina, budlayan kagid magsunod sa aton Ginoong Hesukristo. Amen. Amay namon nga makagahom, ginadayaw namon sa imo, nagginabayaw namon sa imo ang amon kasing-kasing sa pagpasalamat sa mga katingalahan nga imo gintuga, nga bahin man kami sini. Sa imo paghatag sa amon sang amon mga kinahanglanon sa pangabuhi, kag sa imo kaalam nga nagagahom sa paglakat sang kalibutan, kag sa tanan nga gintuga mo. Ginakilala namon ang amon kasalanan batok sa imo, kag sa tanan nga ginbuhat nimo nga ginagapalibot sa amon. Kami nga imo gintugyanan, wala nagmangin mahinalungon sa mga ginbuhat nimo diri sa kalibutan. Wala namon nahangpan sing lubos ang imo sugo nga tatapon ang kalibutan. Ang tanan nga imo gintuga sa palibot namon, nagaantos bangod sang amon kasalanan. Kagkaron ginabatyag na namon ang bunga sang amon pag-abuso kag pagpatumbaya. Ang pag-init sang kalibutan nag-abot sa amon. Ang bagyo, mga bagyo, ulan, baha, linog, tsunami, malawig na tag-ilinit, ang paglupok sang bulkan, ang paglapta sang peste, kag paglaton sa mga balatian, kag iban pa nga mga kalalataan nga masunsun na nga nagaabot, nga tumanggid ka baskog, kag tama ka makahalalit. Nagadangop kami sa imo o mahigugmaon namon nga amay, kag nagaampo nga patawaron mo ang amon mga kasalanan. Ginapangayo namon nga kami ang mga pinalangga namon sa kabuhi, kag ang mga ginpangabudlayan namon nga mga pagkabutang maluwas sa kalalataan, natural man o kung gintugas ang mga tao. Ginaampo namon sa imo, nga bugayan kami sang tanan, sang kasanag, sang panghuna-huna. Agon nga magmangin mahinalungon kami sa mga gintuga nimo sa palibot namon, kag mangin maalwan kami sa mga tao nga nagakinahanglan sang amon bulig. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, igampo mo kami.